bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahadit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, Apanes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miag-Ao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miag-Ao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali ka mga lanaw! Ari na ang paborito nato niya ila! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh. Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, nagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Klinika Deo Fresh. Ang natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Klinika Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Klinika Deo Fresh. Bili na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Day, bati ko damo ka na admirer, subong. Amo giniya, day. Basta naka DTX Beauty Soap. Diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa. Madamo alap-ap kag punggod ang imo, guya. Oy, hipos ti gani ha? Awayon pa kakaroon! DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa bala. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Zay, grabe bala ang energy ni Boyet. Duwala agahubas. Oo, baladay. Bisan tig-tatlo na kaadlaw. Ay, abaw, gabato, gihapon. Kagday, ang gana niya bala. Dawli yun, nga gutom-gutom. Dali lang, baladay. Hindi ka magsiling nga. Oh, hindi. Kamu man ni Boyet? Extend Food Supplement. Nagahatag enerhiya, kapabasbog sang resistensya, kagapadugang sang gana. Extend Food Supplement. Kalupok-lupok ba? Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upok ang sip-on, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ng Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Norberto, isa ka atlet. Dako gid anay bulig sang D3 Bio. Tungod ginapapag-on niya akon maskulo sa adlaw
adlaw-adlaw kong aktibidades pareho sang pag-ehersisyo. D3 Bio. Ang D3 nga may visio. Ang visio nga may D3. DTX 500 ang free radical neutralizing supplement. Ini ang may 1.3 million ORAC unit score sa talagsan sang antioxidant. Likawan ang komplikasyon ng balatian. Mag DTX 500 ang pinakakampiyon ng antioxidant. DTX 500. DTX 500. Pasami ka bala nagaugdas, kapoy sa trabaho, kag stress adlaw-adlaw. Ini ang kabangdanan sa madasig nga pagtingula kalaman ang abyan. Mag DTX 500 ka kaysa DTX 500. Ang stress malikawan, pagkaburingon malimtan. DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang talupangdan ko nga mapula-pula akong ihi. Pagod gali sa kape nga akong ginainom. Tintistingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katinaw sang akong pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ng DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mundot Ausas. Madamo na sang kape na tilawan. Apang lain gid ang DTX Coffee Mix magluwas nga manami ang sabor. Nagkupos na ako nubag nga tiil. Pati akong arthritis wala na magbalik. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ko si Ricky, isa ko ka-guard. Sige kog pulang. Buti kog buntag gabi mo. Nanglan sa akon nga kubra. Alito gid ko sa 24 oras. Gatik gid ko. Vitamin C. Ang Mighty C, dabis gid pagpabaskog sa lawas. Mighty C. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Layan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa Mighty C. Epektibo gid. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa Spore Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Kabalik-balik sa CR, kinadayariya. Mags 4 Biotics. Gatap na sang bacterial infection na nagatugas sang diarrhea. Sa Spore Biotics, sasig ang alibyo. Mag-klinika Spore Biotics na. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahadit sa paghunaw sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunaw na. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Bawakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasay City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, A. Panes Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ladies and gentlemen, please welcome Tatay Diggs, ang presidente ng bansang ayaw sa mabaho at maitim na kilikili. When I say stop, stop nyo yan. Ayaw na ayaw ko yung may putok, lalo na ito mang kilikili. Ano yan, alkitran? Kaya kung ako sa inyo, kumamit ng Klinika Deo Fresh. Makakasiguro kayo dito, mawawala ang baho ng kilikili nyo at mawawala ang pangingitim ng underarm. Klinika Deo Fresh para tanggalin ang mabahong amoy ng kilikili mo, para manatili itong malinis, para hindi mangingitim ang kilikili mo. Klinika Deo Fresh. Kaya subukan ninyo. Klinika Deo Fresh. Deo Roll On. Feel fresh and clean all day long. Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh. Available now. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, isa ka sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid ako nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakas sa mga butika. K5 News FM. Championing the live
lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras las 7:20 sa aga. Oras kinatulong sang DTX 500 D3 Bio kag Mighty C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. The People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sa mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan ang pangapin sa mga Ilonggo nga wala sang talangpan. Foro de los Pueblos. The People's Forum, a top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-hold-bar discussion of hottest issues. Foro de los Pueblos. Mas gid pabasko, mas gid pasadya, ang magalanog sa inyo tagsa kaaga. Ted Aujero Francia, kag Ray Espeja Umalay para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Martes, Abril 8, 2025. Yarat na sa 28 degrees Celsius ang temperatura sa sining oras. Brace for another hot Tuesday. Kaya sunod sa pag-asa ang heat index, ang kapaang, ang kaginot nga mabatsagan sang lawas sang tawo diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, subong adlaw hasta buwas magalabot sa 41 to 42 degrees Celsius. Inom giduro tubig Manong Dan Calvo, kaya Manong Alan Calvo, para nga likaw sa dehydration. Las 7:22 sa aga, naghatag kita sang katawran sa tanan nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kung may radyo ka mawala ko ni may AM, may FM ang FM band, idugon niyo dara sa seleksyon kag mamati sa 88.7 K5 News FM Iloilo City. Kung K5 News FM Pasig 88.3, idog-idog lang gamay, 88.3 FM. Nakita kita sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube. Mabatian sa K3 FM stations sa Kalinog kag sa Miagaw. Mabatian kita sa K5 News FM Sara. Kay Station Manager Ma'am Manilin Abaro Palek, kay Ma'am Ana Arnilio, kag sa Grupo Dra Blessed Morning Talk. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios magkalipay kay magasadya. Salmo 118:24. Samtang gapula pangapi si Ma'am Laura sa magaysay nagapamati ng durunggan niya sa K5. Ma'am Laura, kumusta ka na? How's life treating you right now? Receive your great blessing today, Ma'am Laura.
Sir ni Boss kay may good news gid para sa imo. Great blessing sa imo subong mismong adlaw. Kay Sir Jesse James Galvillas, may langoy sila subong dra sa Iloilo Sports Complex. Wow, perti ka init gapat mapatial naman kamo sa init Sir Jesse James. Anyhow, tumarka D3 Bayo kay DTX 500. It is a wonderful thing to be alive. Maayo gid kun buhi ka pa. Nakapasalamat ka na nga Lord. Salamat ka buhi pa ako ha. It is a wonderful thing to be alive. Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang DTX 500 kag Mighty C. LTO Regional Director Gaudioso Hidospan may pamahog sa kabuhi antes pa ginpatay ang iyat tinawo suno sa Pavia PNP. Mga kandidato ginapandaman sang COMELEC nga hindi maglinupak kon magliskurso sa entablado. Sa sports, sa volleyball, Petrogas Angels kag Creamline Cool Smashers magadwelo sa Premier Volleyball League All Filipino Conference Finals karon sa gabi. Karon man matayanta ang analysis ang kilalang sports personality diri sa syudad, Sir Roding Villarus, kag wihop nga malabot man naton ang team manager sang Petrogas Angels Ilonggo man, Mr. David Dichopa. Parang may istorya kita volleyball. Pagluwas sa PBA, pagluwas sa NBA, ginabantayan man ang women's volleyball. Isumong diri sa Iloilo, kadamo na sa mga Ilongga nga dra na nagampang sa Premier Volleyball League. Pareho kay Aisa Maiso Puntillas, nagahampang sa Petrogas Angels. Sa Zeus Coffee, Thunderbells, si Jovelyn Gonzaga, anay players ang CPU. Si Glodine Nene Troncoso, anay player man sang CPU. Sa PLDT, High Speed Hitters, ara dira ang Ilongga, nga si Fiola Sibalios, jersey number 17, taga Bingawan, Iloilo. Sa UAAP, ang bantog subong ining middle blocker nga si Ami MM Provido, nga taga Barangay Laihan, Putotan, jersey number 15, naghampang sa De La Salle Lady Spikers. Mga kilala ng mga players. Ang libero sang Adamson Falcons, jersey number 19, anay star players ang CPU, Athena Jamin Aposaga, taga Concepcion. Namin itong kampanya nagligado sang upset sang Adamson, ang league leader nga National University Lady Bulldogs ni Bella Belen, si Athea Aposaga, ang nagpakita to sa iya sining digging ability. So, encourage ang sports, i-promote ini. That is why nga magluwas ka istorya kita politika, istorya kita showbiz, istorya man kita sports. Kay dapat nga inculcate sa pamensyaron sa kabataan ang hinampang. Hindi nga hala bilog adla pamiyongko lang da. Ang kabataan subong way niya sang physical activity. Ang ilaya nga sports subong ara na ya ML na lang. Alas 7:27 na sa aga, oras sa Pilipinas. Nagpangako si Senador Bam Aquino nga sentruhan niya ang hagna nga maghatag sang bulanan nga sweldo kag benepisyo sa opisyal kay empleyado sa barangay. Suno kay Senador Bam Aquino, makabulig ini para makaangkon sang maayo nga palangitan-an ang mga nagaserbisyo sa komunidad. Ini ang bilang pagkilala man sa importante nga papel nila sa pagbabilin sang kalinong, katinlo, kakatawhay sa mga barangay. Magluwas sa sweldo, makaangkon man sila sang Government Service Insurance System, GSIS, PhilHealth, pag-ibig kag iban pa nga benepisyo nga ginabapton sang regular nga empleyado sang gobyerno. Kung liwat nga makapungko bilang senador, plano ni Bam Aquino nga pasangkaron pa ang libre nga koleyo kag chikaron nga makabenepisyo ang mga estudyante sa libre nga pabalon nga nasaad sa kasuguan. Iluso man ni Aquino ang sigurado nga trabaho para sa mga Pilipino, lakip na ang out-of-school youth. Foro de los Pueblos. Sa 7:28 subong aga, Sir Nilo Serbas, mambete seloso kay Sir Junjun Lingaya, kay Sir Mike Malones sa Snack Shack sa Dueñas. Tukaron nga adlaw, diri sa syudad sang Iloilo, suspended ang klase halin sa preschool hasta sa senior high school sa mando ni Mayor Jerry Treñas. Although nga ti daway nagiman klase ya sa elementary asa sa college or sa preschool,
or sa senior high school kay tapos na may mga moving up ceremony na gani, may mga yara na gani isang graduation. Pero sa college hasta pa sa bulan sang Mayo. In-anticipate ang mataas naman nga heat index subong nga adlaw. Sa 7:29 sa aga ang linopak sang mga politiko ginabantayan subong sang Comelec. Ato bala Sir Dan Calvo, Sir Alan, ang nagapadalagan na congressman bala sa Pasig. Dumduman nyo, si Attorney Christian Shagid. Tanagid naglinupak. Shagid. Banya, ang mga single parents ni mga binayaan, balo buhe. Ang inatumod yung mga babae bla. Nya magdaog ko, pili ka mo kahulid sa ako na. Nya mga, basta may regla pa. Nya pwede niya palista ka mo to. Ikaw na sexist nga kuhan nga komentary. Aya sini nga mga statement niya. So, why nagkakabagay? Abi niya goro nami pamatian. Dinugangan pagid ni Governor Peter Onabia, Senyor Pedro, sa Misamis Occidental. Abang niya may nursing scholarship ako. Para lang sa mga babae, ni pwedeng mga lalaki dire. Para sa mga babae, nga gwapa. Kay kon raw ay, di niya kon gamasakit, abi ang lalaki da. Tapos raw ay nag-attender, kundi naglain pagipamatsag niya. Kagatong si El Rey Villaferte, Congressman Luis Raymond Villaferte. Although nga way man to siya nagambal sa Caucus, sa eskwelahan to ya sa Camarines Sur, nga ang yatos masubra pa gito nga mga linupak. Ang linupak na nga way na nagay no bla. Mabalsa nga chicharon ka ba? Kasi ang ingay mo pag kinain. Ice cream ka ba? Ketchup ka ba? Bagay ka ilagay sa aking hotdog. Kundi nang tinunto, binastos bla. Nausubong may panibag-o na naman nga kontrobersiya. May ara na naman sang kandidato nga ara naman sa radar subong sang Comelec. Ginbanduan sang Commission on Elections si Batangas gubernatorial candidate kag incumbent vice mayor sang Banwa sang Mataas na Kahoy. Ang ilang lugar dito MC Hermano, ang ilang lugar to sa Batangas, ang ilang ngalan sa ilang Banwa, Mataas na Kahoy. Mataas na Kahoy. Si Vice Mayor J. Ilagan nga i-explain ang iyang pagtawag sa kasumpong nga si Vilma Santos Recto nga laos. Banya, ang aking kalaban ay isang Vilma Santos lang na laos na. Hindi ako takot. Kung si Catherine Bernardo at si Andrea Brillantes ay takot ako. Pero Vilma Santos, marami naman sa mga fans niya ang namahinga na. Ambal ni Ilagan. Nga si Vilma Santos, mga fans niya, why doon? Nagkramatay doon. Who are you? Nga magpanghikay ka sa iban. Sino ka nga dapat mag-judge sa iban? No? Sino kayo mo nga mag-judge? But you, who are you to judge your neighbor? Sino kagid nga nagahukom sa imo isig katawo? James 4 verse 12. That is biblical. Santiago 4:12. Sino kagid nga nagahukom sa imo isig katawo? But you, who are you to judge your neighbor? Kita Ma'am Annelyn Magno, Ma'am Mary Grace Articulo Cordova, Ma'am Betty Solosyo sa Bebot, Dasigid maghusga. Ampis kita maglantaw tsura tang duro man gani taping. Kon magkomento kita wagas. Wagas. Bato sa langit ang nigo singgit na ragoy. Alas 7:33 na sa aga. Philippine Standard Time. Idalon ko lang ini nga balita Kay hindi naton ini matolerate, no? We condemn the act, not the person. We condemn the act, not the person. And why matay labot ya kung ano inyong preference. Pero this is a sad reality. Kapin pa ko nining natawag may mga lumon, natawag ba lang ang nanay nagbulag sa bana nang ita sa iban. Ha? Ang worst pagidire kay may iba niya nga mga partner nga very possessive. Mga possessive, gina-control ni kanya nga partner, no? And this story is true sa mga lesbian, not all. Sa mga tomboy, ikaw tomboy,
Hindi ta ka kontra, hindi mo man ko kontra. Kung ikaw nagapakig relasyon sa tomboy, hindi ta man ka kontra, hindi mo man kuya kontra. Or sa agip man. Aryo, dito sa isa ka lugar, sa kunay dugay-dugay, kay masubot nga balita, amakon mo may 4 katuig nga bata, Sir Noni Navarro Villarias, nga ginpatay sang live-in partner sa iyang iloy. Ang iloy, nagbulag sa bana, kag nag-upod sa tomboy, babae man. Natabo ini dito sa Dasmariñas, Cavite. 4 katuig nga bata nga lalaki, gin-abuso sang live-in partner sa iyang iloy. Ang karelasyon niya, tomboy, babae. Sunod sa report, may lagob sa lawas ang bata. Kag may kagat sa kinatawo. Pagsaysay sang tiwa sang biktima, nag-inom ang suspect nga isa ka babae nga live-in partner sang iloy, sang Webes. Pagkatapos nakabati siya sang gaw sa kwarto sang suspect kag sang iloy sang biktima. Kag nakita niya nga ginasakit sang suspect ang bata. Ginhaboy niya sang tsinelas, natumbang bata. Pagtindog sang bata, ginampak niya makatatlo ka beses. Kag, may pagin makuntat. Pagkasunod nga daw, napatay yung bata, bangod kay ginkuga. Amo na bala? Ini warning para sa tanan na. Why kuya sang ginatungmod kung sino dari, pero this is for you. No? Before ka magpagkirelasyon, hindi na nga daanan mo, hindi na sa legal before the eyes of man, before the eyes of God. Kahit ano ba lang nabutang da, go ye and multiply. Kamo, upod ka mo da, magpangasawa ka mo, upod ka mo, lalaki ka babae, go ye and multiply. Di ko nang upod ka mo da karon nga babae, mano ka mo, magabubutay amimilok. Kung duwa ka mo lalaki, ano ka mo maispadahay? Sabi nyo, mamuad ka mo? Hindi. Ang mamuad da, ang HIV, human immunovirus, or magsaka na, mangin AIDS. Alas 7:36 na sa aga sa Pilipinas. Mabati na dugay-dugay yung statement ni Jay Ilagan. Aba niya, Vilma Santos lang. Niya, laos na. Nakalabanan gani sa mga humalanga niya na mahinga na. Nagpa-widen. Nelba Pastrana, good morning ma'am. Pastor Bobby Iriman, good morning. Alas 7:36 na sa aga sa Pilipinas. Let's pause for a quick break. Lipot lang, no? And pagbalik travel try, nga malapot ang Commission on Elections. Wais nagsabat no, masako gidabi. Masasui wanted nga malapot man. And even si newly appointed Assistant Secretary Janelle Carbon de Morito. Gusto tagitani nga malabot si Sir Janelle, pero sa ako gid siguro, no? Why gid sa labi, hindi pa siya maka-receive sang call. Pero he was appointed as Assistant Secretary for Special Concerns sa Department of Agriculture, Department of Agrarian Reform. Anong yung sining trabaho? Anong function niya? Paano kita makarelate diri nga mga Ilonggo? 7:37, hold on. Pagbalik ta aton early morning devotionals, magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema,
sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nangyayado ako ni Dr. Milby. Before ko na-met si Doc, almost a decade ago, lagi na sakto ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapira sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na lang. Magpagalan sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan na sa kalipay. Wala sambaya ay bisan anuman kabudlay. Wala sambaya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaserbisyo kag-empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka-empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay sa sakripisyo tag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan, naging pangabuyuhan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga magakugkong, bangod wala sang payaay, bisan, anuman na handa magpalangga, serbisyo hindi magula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Maghamon kag mag-ibong, sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa
Oras dulong sang D3 Bio kag DTX 500. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Sa mga constipated, tumarka mo Clinicas Probiotics, hapit ka mo sa Clinica outlets. Pasi, Miagao, Kalinog, Kagharo, Iloilo City Branch kay may free consultation. Sa mga daw Martes, sa mga taga Kalinog, kadto ka mo dyan. Taga Kalinog, Bingawan, Tapas, parte San Dueñas nga marapit sa Kalinog, Lambunaw, Haniway, may free consultation. Antes ka mo yung magtumar sang D3 Bio or DTX 500, may pamangkutan ka mo, makapamangkot ka mo sa in-house doctor. Kay Ma'am Wides Brenda Arellado Abian. Ma'am Wides Brenda Arellado Abian, good morning ma'am. Sir Bonnie Calad. Kay Ma'am Nelba Pastrana, good morning. Sa 7:44, bangod sining grabe nga init to. Sir Boots Prudente, dito sa Tanawan City, Batangas, 200 ka bag-o nga masalakyan sa First Industrial Township sa Tanawan City, Batangas, nasunog. Nagsugod ang kalayo sa Food Manufacturing Company kag bangod sa mabaskog nga huyop sang hangin na ulamid ang parking area sang factory sa di nakapark ang 1,000 ka mga salakyan. Sa among nga numero, 200 ka brand new cars, Sir Dennis Delfin, G. Claro, ang naglasunogid. Ginaibalo kung anong ginalinan sa kalayo, kag ang balor sang kalitan, nga natuga sang sunog. Kung di mainit, kapimba niyo, mainit, tapos may mag-igrab, tasig lang gina. Inang mga ang laya nga dahon, papel, o bisan gani mga wala ma-unplug lang appliances blank. Ikado na ang mga sigarilyo nga sa ashtray, ang mga mosquito repellent lang nitaw naton katol, likado na. So halong gid kay extra halong kay kay mainit yan ang panahon. Ang expectation, ang forecast sa Pag-asa nga hampak sa 41 to 42 degrees Celsius ang heat index diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Subong adlaw kahapon 40 to 41 man ang heat index. Di sa imistro sa Dumangas mas mainit pa gid dito. So samtang mainit ang panahon, hindi lang magpainit sang ulo. Las 7:46 na sa aga. It's time to pray. Antes ang tanan, sulod sa war room, and it's time to pray. Hindi ta pagkalipatan ng pagpangamuyo, malipatan talang pagpamahaw ta, pero ang pagpangamuyo dapat nga i-prioritize kinaton. Because prayer is our oxygen. Prayer is the oxygen of our soul. Kung ay kita nagapangamuyo, gapunga kita sa mga problema. Adlaw may mga batalya mo. Pero klaro katamang statement ni ang pulong ni Jesus nga bal, come to me all you are weary, heavy laden, I will give you rest. Palapit ka mo sa akon. Kamo nga tanan nga ginabugatan, ginabudlayan, papuhayon ka kamo. Magpalapit ka sa Dios, kag ang Dios magapalapit sa imo. Ikaw nga makasasala, magkabuhi ka sang matinlo. Kag ikaw nga nagapangduwa-duwa, tinlui ang imo tagipusoon. Kung nagapangamuyo kita, bot siningon sina, we show our dependence on God. Nagapangamuyo kita because, Lord, mambaka nga, Lord, ikaw na bahala. Ang mga bagay nga hindi ko maintindihan, ikaw na bahala. Subong aga, Mambing SPSJ, G. Claro, Sir Dennis Delfin, Sir Boots Prudente, Sir J.C. James Carvilles, arak mo sa Salakyan, arak mo sa Balanyo, arak abroad, wherever you are. I may sound corny, badoy, OA, for some for you. I don't care. Mambaka nga, propangamuyo, uyang sa Chimpo Motel Francia. Ati, hambal ni Jesus, kung hindi mamati ang tao sa akong pulong, itaktak ang yabok sa imo siki, imo sapatos, kag magpanaw. Subong aga, pamatian tang mensahe. God knows not only who you're going to need, but when you're going to need them. He's ordering the steps of the people that are necessary for your destiny. Quit worrying about how it's going to work out. God's in control of your life. He's working behind the scenes, arranging exactly what you need. In the scene. God is working behind the scene. Mga pagkinanglan ka, may mga problema ka, may mga tao sa nga gina-prepare, right persons para sa imo. So relax ka lang. Hambal ni Jesus, tuhi ako. Because I am God. I am omnipresent. I know everything that is happening sa imo. Hambal niya, Sir Jo Marie Wakay Bilonyo. So subong aga,
why worry if you can pray? So mga aga, as we pray, we declare Jesus in our families, in our circumstances. We declare Jesus sa mga pasyente sa ospital. We declare Jesus sa aton nga komunidad, sa aton pungsod. We declare Jesus sa politika, that He will rise up righteous and godly leaders nga ang tao bala makonvict nga magapili hindi bangod sang inganyo sang kwarta sa mga politiko nga maga-vote buying, and for sure maga-vote buying. And i-pray taman nga ang tao mismo, Ma'am Raquel Puda Gobatanga, Sir Ricardo Gobatanga, ang politiko mismo makonvict kag may kahadlok sa Dios nga mag-vote buying man siya, may conviction bala sa iya, sa ipang nauna bala, nga sala kag sala gid before the eyes of God and before the laws of this land ang vote buying. Kay tiyan mo lang na mong kasalig sila, they boast sa ilang nga manggad, pero ti umalagi gilamang ina sa ilang poder, umalagi lang na. Subong aga, let us pause, let us pray. We'll pray for our families. Ang masunod tayong henerasyon, mga mayuan pa, ang unborn, mga kabataan ni, and even ang mga problema, mga mabudlay sulbarod nga problema, itugyan ta kay Jesus. Subong aga, let us call Jesus in prayer. Almighty, loving Father in heaven, Jesus, I may sound corny, badoy, OA for some, nga nagapamati subong. Lord, padayunon ko ni, padayunon namon ang pagpalapit sa imo. Salamat ki Lord nga ikaw naga-take care sa amon. Salamat sa bagong adlaw ini, we declare and we decree that this is a godly day ahead of us, full of miracles, of breakthrough, of surprises from heaven. Lord, we declare, Psalm 23, you are our shepherd. Ikaw ang shepherd sa amon nga pamilya, sa amon nga negosyo, sa amon kabataan, sa amon sosyedad, sa Pilipinas, kag buo sa kalibutan. Salamat Lord nga ikaw ang Diyos buhi. You are omnipresent. You know our struggles and pains. Nakita mo Lord amon private yung mga paghibi, amon mga kabudlayan, and even Lord ang mga kadalagan man namon. Ginabalik namon sa imo ang tanan nga kadayawan, pagpasalamat because you are the only God. Abal mo sa John 14:6, you are the way, the truth, and the life. Salamat Lord gabuhi si Tita Nilda Laluyan Laison, nag-text siya diri, si Ma'am Annalyn Panis Agravante, si Tita Merlinda Vilete, si Manang Merlinda Labadia, buhi si Sir Dan Calvo, si Ma'am Celine, si Sir Alan, si Ma'am Terry Grace. Salamat ka buhi si Ma'am Bing Specy, ginatipigan mo sa dito Lord abroad, si Mami Ason Pineda, and the rest, ang nagapamati sa buong Lord, mga negosyante, mga lolo kag lola, mga kabataan, hasta Lord sa mga professional kag mga opisyal sa gobyerno, Police, Army, Navy, Marines, Air Force, Coast Guard, mga seafarer, mga ginikanan kag mga kabataan. Salamat ki sa anggang ini Lord. And thank you Lord for taking care sa kay Mami Idang Bernil, Hilda Bilhira Bernil sa Patag Barotac Nuevo. Salamat Lord nga sa April 29 mag-birthday naman siya. And salamat kag ginayo mo gisaya Lord. And thank you also for using the hands of Ma'am Lorena Bilhira Joso as extension of your hands to assist and to care for Ma'am Idang kag sa mga bedridden, sa mga yaro sa mga hospital. Ikaw dira nga wala pa sang relasyon kay Jesus, palapit ka na sa iya. Hindi ni reliyon. Ang reliyon ini makaluwas sa tao. Ang pastor, ang sakristan, ang missionary, ang arsobispo, ang pare, ang misarikim, ang vigil, ini makaluwas. Today is the day of salvation. Si Jesus lang ang makaluwas. Why na sa ibang pangangalan? Hindi ni reliyon. I may sound corny, badoy, and offensive for you. I don't care. It's all about Jesus. Imit lang ini pangamuyo, Lord. Gasurrender ko sa imo Hindi ko kainsindi sa akong sitwasyon, but nagapati ako sa imo gahom. Patawara ako sa akong mga sala, kag ang sala sa akong mga katigulangan. Bless me, Jesus. Inabaton ko ikaw nga akon Lord sa akon kabuhi, sa akon panimalay, sa akon negosyo, sa akon mga plano, ginatugyan ko sa imo. My soul, body, and spirit. Hatagi ako Lord sa malawig nga kabuhi. Keep me healthy, keep me safe. In Jesus' name, Amen. Lord, I declare blessings kay Sir Kuya Kenneth Uy. Kapamati sa subong si Dr. Ramil Uy and the family. Bless them, Lord. Ang K5 ang klinika. Ang kalaisa kapamati subong si Tyler, si Cici, that they will grow in the fear of the Lord. Yan may kahadlok sila sa imo, Lord. Gamita sila. Bless ang Solosyo family. Pag-take care mo kay Jana abroad, kay Ma'am Love, kay Ma'am Tinkle. Sa mga nasubuan sa bong Lord, ikaw gin magpakamayo sa ila. Ipalit kami Lord sa linog, disgrasya sa balatian. Lord, bago lang naglupok ang bulkan kanlaon sa Negros. Lord, we pray Lord God for safety sa mga tao dito, sa palibot.
And even, Lord, protect our province and our city. Ngayon, hindi mo, Lord, mahalitan dahil, Lord God, sang asphalt, ang Pilipinas, ang bugos ng kalibutan. Ang magabiyahe sa buong, I pray for safety, your protection, and healing sa mga, may mga terminal nga mga balatian, cancer, mana, stroke, aneurysm, I speak life. Be healed in Jesus' name. Safety sa mga bagabata, ang kabataan, Lord, mangin mabuot ang masunod ng minerasyon, mga unborn, we pray for them. And sa eleksyon ni Lord, convict ang mga politiko. Lord, for sure ma-vote buying ini sila, mabaha ang kwarta. But Lord, hindi man namon ini sa mapunggan, but convict them. And even ang ilang mga coordinator, mga tinawon nila, nga ilang nga kabigon nga dako nga sala before your eyes ang pag-vote buy, kag even sa tao nga magapabakal man sang boto. Thank you for your peace. Ibuo-buo imo pagpakamayo sa tanan gid nga nagaupod sa pangamoy ko sa subong aga. We commit everything to you. Salamat sa kabuhi, Lord. Comfort man ang pamilya ni Sir Edsel Gatso sa Pasay nga nagtaliwan sining karon lang. Let your peace, your wisdom be upon them. In Jesus' mighty name, bless mong tanan yung mga politiko, Lord. Nga pag-idait mangyara sila pangununa, mga supporter, ngayon hindi sila maglinaway, wala sa mga ambush, wala sa mga pinatsanay, and wala sa mga pagdinayaay. May the best man win sa eleksyon nga ini. In Jesus' name, Amen. Ang Dios amo ang naghimo sang kalibutan, kang nagtugas ang tao sa pag-estar sa kalibutan. Iya mga kamot amo ang naghumlad sang kalangitan, kag siya ang nagmando nga magwa ang mga butang sa kalangitan. It is God who made the earth and created mankind on it. His own hand stretched out the heavens. He marshaled their starry host. Isaiah 45 verse 12. Ang anghel sang Dios nagabantay sa mga nagatahod sa iya, kag ginaluwas niya sila sa katalagman. The angel of the Lord encamps around those who fear Him, and He delivers them. Psalm 34:7. This is the word of God. At tumitibay salamat di. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Hindi nyo ko di pagdayawon na si Jesus lang. I must decrease, God must increase. God bless kay Sir Kenneth Uy. Sir, God bless ha. Halong ikaw dira kay sa imo mga utod dira sa mansion ni Doc Romel sa Takuling, Bacolod City. Ang oras alas 7:56 na sa aga, Philippine Standard Time sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. We have K5 Steve, ang station manager sa K5 Kabangkalan. Kay Kabangkalan gimano? Kay naglupok ang bulkan na Kanaon. K5 News FM Flash Report. K5 Steve, si K5 Ted Aujero Francia dari sa Iloilo. Go ahead, sir. Yes, K5 Steve. K5 Ted, may aga. May aga sa tanan, no? As of this moment, balik normal lang itong sitwasyon din sa Kanlaon. Kay nagdaglupo kaning bulkan Kanlaon, kaganya sa aga alas 5:51 according pa sa PBOX. And this is the second time na may natabo nga matag na itong explosive eruption. Explosive eruption. Pero kaganiya, nitabo kini 5:51, diri sa Kanlaon di man sa shadow nga madungog ang buto, ang lupok. No? Pero dito sa may part sa may biyak na bato, part of La Casiliana, dungogid nila nga ang kusog nga lupok nga bation dito. Bation gid sa part sa La Casiliana, Negros Occidental, K5 Steve. Oo, so kaganiyan observe man nato nga paglupok sa bulkan, ang tao medyo hindi man kay kundi sa Kanlaon, gani ginalantaw na to kung may mga changes bala sa mga gitawag ta nga mga operations di. Actually resume classes para naman gyapon ang mga mag-uumata sa kabukiran, man lang gyapon sila. Pero ang ato nga mga lokal nga kagamahanan led by Mayor Chabasco Cardenas, naga-deploy naman sa mga personahe sa DRRM
to make sure the safety of the residents. Barangay, which is the barangay, near mismo sa sa Bulkan Canlaon. Pero ang ginatutukan karon of the provincial disaster labi na sa Negros Occidental, isang part of La Castellana. Kaya kaganiya paglupok sa Bulkan, around 5:51, mga 6 o'clock na observe na nila, na sinati na nila ang medyo dulom nga dalan tungod sang asphalt, no? Amo ni siya nitabo kaganiha. Pag-abot na mga around 6:30, medyo nagkalma siya kay Ted. So ginsuroy man gani, ginlagaw sa ganiyang mga lugar. Which is highway, there is may pipila ka kilometer from the volcano itself. Okay man lang ilang dito, wala may mga changes. Ang ilalang, at least parang a repetition of the incident before last December. Tapos wala na may kuan karon. Pero ang isa lang ka maayong scenario is even though natapos na tong unang paglupok niya, nagapatuman still on alert level 3 ang Bulkan Canlaon. That's why na-maintain ang 4 to 6 kilometer permanent danger zone. So at least anytime nga may eruption nga may tabo, at least prep pa doon every community near daw sa Bulkan nga at least hindi na mayawan pag-evacuate. So muna yung tabo karon diri sa may La Castellana, Canlaon, and some part of La Carlota and Bago City. K5 Steve, yes. Paglupok, nabasagan, may linog dahil yung nabasagan? Ang nila, ang nadungog lang nila nga may naglupok, pero sa regarding sa linog daw, wala sila na even rin sa aton kay actually ang atong location sa Tubang na, no? Atubang sa likod sa Karokid Gayo at sa Bulkan so wala man sa nga kuan man sang tremor. Wala volcanic tremor. Volcanic. Pag-insindi ko nga ang mga tao sa palibot ng bulkan ngayon both from the Negros Oriental side kag sa Occidental, may forced evacuation na daw na sila pabalik for the meantime, no? Halin sang last eruption, when was that? December? Why pabalik sila sa ilang mga lugar? Sa tilan sang bulkan? Why nagipabalik sila? Ang lang, in every family, may isa ka tao sila nga representative nga sa aga mabalik sa ilang balay. Tapos pagkahapon mabalik naman sa evacuation center. Kay may mga sila, kay isang apektuhan to Ted, ang mga kayupan na dito nga mga binuhi to. So ang kanatis na hindi siya masyadong apektuhan. So ginapabalik nila dito, pero ginabantayan nila, may mga checkpoints sila sa in every area. At least ma-make sure nila nga panahon sa gabi, why gid na mga residente nga mag-ina dito within the 4 to 6 kilometer permanent danger zone. So 46 kilometers sa palibot ng bulkan, kuan sila hindi sila pagpanugutan nga makabalik sa balay. 4 until 6 kilometer danger zone. Okay. Kay balo kitang ang area na Canlaon, very rich na sa utan mo. And ang supply gani isang vegetable diri sa Iloilo, diri pa na ang iban halin pa sa inyo. How about today? Or halin pa sang last eruption niya sang December, K5 Steve. Affected man ang palangabuyan sa mga pumulyo diri naga-depend, nagasalig sa mga kararoton da. Ang matod na issue diri sa mga utanon diri sa Canlaon, why napiktuhan sa Canlaon sa pagbuto sa bulkan, piktuhan sa presyo. Nagmahal. Barato ang tangkap. Okay, kay nag-oversupply. Ang taboy. Kaya ang paglupok sa bulkan, ang wind flow siya, ang direksyon sa hangin niya. Makadto siya sa southwest or westward. So ito say, pag maglupok siya, ang hangin pagkadto sa westward, dito siya makadto sa La Carlota, La Castellana kag sa southern part of Negros Occidental. So dili sa Canlaon, isa lang ginabantayan nila. Pag maggrabe ang ulan, mabaha ang mga sapa sa gitawag nga lahar. Lahar. And so manang namang sitwasyon diri. So regarding sa okay man lang, balik man sila gyapon sila nga mga di man siya mapit. Ang lapit sa bulkan ng mga barangay, Masulog, Tiyak na Bato,
Gani lang katuta ganiha na nabatsagan ta nga samtang nagapaduol ta dito sa mga area. Medyo na action sakit ang ato nga sa ilong. Okay. Grabe na ng fume? Ang fumes? Sa ano niya? Yung bang may baho sa asupre. Asupre, no? Oo. Muna din pero why man sa aso or something, mang baho lang yan. So muna siyang ma-experience diri sa lapit sa bulkan. Bangod nga naglupok ng bulkan Kanlaon ni K5 Steve. Ang balantayan ta naman subong is posible ang delay sang ibiyahe sa eroplano. For sure, ang eroplano halin diri sa Iloilo Airport kaya ang flight path niya na kung pa Manila, drag na malabay. Pero daw, di ba daw, since nga naglupok in isang December, daw ginditor ang flight path, no? Daw, why na naginapagya, no? Yes, actually, paglupok to last December, ginadivert na nila ang flight path ng mga gagi dire. Ang siguro nakita na to sa ilang nagalantaw man ta sa flight radar nila. Mostly ginagawa sa northern part of Negros Occidental na, dito sa may Cadiz, ano nang ginagawa. Libot, good, no? Lipot na gid. So for sure dira sa Bacolod Silay Airport, for sure may mga mga adjustment for the meantime sa lupat sa eroplano bangod sining paggulping nga paglupok sa bulkan. Ang ano lang nila ang ginano sa kaap is hindi lang mag-agid lapit gid sa crater. Hindi mag-agid at duol sa kwan kay ang isa ng gilantaw nila medyo ang direksyon sa hangin, the same time ang possible nga effect sa ilang mismo nga instrument sa pagpagawa sa kining asupre sa bulkan sa ash falls. Ti kumusta ka mo da sa Kanlaon? Anong life normal ang pangabuhi na sa bong? Okay man lang wala ko paglupok kay kaniya. Nanad na ka mo? Nanad na? Ang mga tao unang daw picture Omugani, no? Pero namin ko, why sa daw nagsasalada, why nagpanik, no? Balik na sa negosyo, balik na sa biyahe, balik na sa trabaho? Why gid na as if daw wala lang, Oo, Dod. Mamula ng tao nga, naglupok. Balik na, normal lang. Mula na, no? Ang ginakabalakan lang is yung sa La Casiliana. Kaya mo gito ang may asphalt so K510. So blantayan na kiti nato nga nabutang ginabi na sa boundary sang Oriental kag Negros Occidental ang bulkan, ano? Mo ginapirme lang maigo sila pirme. Ikaw sir paglupok na K5 Steve nang ikaw? Actually during program ka? Balitang kita sa umaga. Kami, ano tawag gani? Gatay up? Gatay up? Gatay up kami with Dumaguete and Bayawan. Tapos kalit lang, may nag-info sa mo nga manambol ka naglipok. So, nagwa, gintutin mo ko. Mato nga nakita man nila ni Kakiti Brandy, Kakiti 5 James nga, ang sitwasyon nga pag ano ginya. Grabe kataas. Ikikita akong ginakang station nyo sa tabok lang gijak bukid, no? Pag gawas mo sa likod, Ara na? Bali sa likod nyo, sa likod yung galing ang bulkan? Oo, sa likod naman bulkan. Ordinaryo lang galing sa inyo ng amo na nga mga familiar sites, ha? Oo. Ang daw hindi na madlo kung sa bulkan, madlo ka lang, madakpan ka sa misis mo. Amo nang budlay. Ang urob sang bulkan. Ang urob sang bulkan sa sulod sang balay K5 Steve. Organi ang bulkan blang way gambalamba lam nang delikado kay gulpila na magsigabong. Magari na buabi na mo. Okay lang basta hindi mautod Sige, at least na may kita update dira. Matawla kami from time to time sa inyo dira kay 5 Steve. Sige salamat ka kay 5 Ted. Wala mga salamat kag sa tanang na persa sa K5 News FM Iloilo. Ano ka naman diri sa K5 News FM Kanlaon. Ang nga update gatod ka nato sa may tinguha sa DTX 7 D3 Bio kagang mighty siyang alkaline-based na vitamin C. Kini si K5 Steve Flores para sa kampiyon sa mga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Negros, K5 News FM. Foro de los Pueblos. 8:08 sa aga, naglupok ang bulkan Kanlaon. Pero daw ay sa bungog ka mga tao dito, Manongdan, Calabo. Doon naanad na sila, ay naglupok, ati okay. Why na sila na mag-oya sir nito, sumbong nga Ma'am Ninfa Tahala, Ma'am Bing Space Day, kay Sir Mike Malones. Ay ordinaryo, para kanandaya lupok ka bulkan, ay naglupok, okay. 8:08 na. Pero ang after effect ya bala, ang yabok, ang sulfur,
nga ang buga niya, ang igo niya, La Casillana, diri ng area ng igo niya, Negros Occidental. Nagligad, sa naglupok ng isang December, may ashfall or may gamay-gamay nga mga yabok nga naglapot na rin sa first district sang Iloilo, Southern Iloilo, kundi ang Southern Iloilo, nagatubang dito sa Negros mo, open sea. So ang area at the time sang Tigbawan, Miagaw, may mga yabok-yabok dira. So sa nagapamati dira sa K3FM Miagaw, palog ka mo diri informed sa ato na kung may mga asphalt sa atop ninyo or kung din mamlaga or gani sa ginakuan nyo tubig ay amo nang mga after effect mo, no? Ang ginabantayan after sang pagsigabong sang bulkan Kanlaon. Las 8:09, Jane Ruego Mallorca. Ma'am Jane Mallorca, good morning ma'am. And thank you also kay Sir Edgar Barbadon. Bulkan na gauntat basta ginapasiga suga. Hamal ni Sir Edgar Barbadon. Lain ang imo Sir Edgar. Ronelo Gare, kag Gare family sa Mula-Pula, Pasay City. Good morning sa inyo ha. Pahanomdom ni Lord Jesus, linog, lupok sang bulkan, agaway sa teritoryo, gira, signs ang 666, gutom. Hamal ni Sir Nonito Sombong. Ma'am Bete Soloso, bali Ma'am Lorena Bilhiradyoso. Yes, Lord, to God be all the glory, praises, and honor. Thank you. Kay Pastor Bobby Riman, Ma'am Marie Thalia Metzelina. Ma'am Ninfa Tahala, ma'am salamat sa imong gin-message dere. Hindi ko na pagbasahon na para nga hindi kita mangin kulas dayaw. Alas 8:10. Pag balik ta pabati din ng statement ni Jay Ilagan, haman niya Vilma Santos lang. Nga mga sumulunod yan kalabanan sini napatay dun. Watakon man hadlo kay Vilma Santos Naguro Catherine Bernardo kag Andrea Brillantes guro hadlakan pa ko. Kay Vilma Santos Ati Vitiano. Ay ilam do lang sa ganyo ka away ang mga babae. Kunin na mabuinan boto nyo kalaya. Istorya bang kita volleyball. Game 1 sang Petrogas Angels kag Cream 9 Cools Masters Premier Volleyball League Finals. Diin kamo, may Ilongga din naghampang para sa Petrogas Aisa Maiso Puntillas, taga Pasay City. Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa... Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yun lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bagong nga paglaong. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Milbuy. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapastay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadala sa lahat. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay.
wala sang baya ay bisan nanuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manet. Halos 4 katuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Center. Apang, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadalaghan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaghan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga habilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong bangod wala sang bayaay, bisan anuman. Handa ang palangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold gid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado,
may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati akong through the leadership of Dr. Liloy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Liloy. Rako nga mga lessons nga akon na natunan kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Liloy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayay, anuman kadugay, wala sang bayay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay at unggit nga masarangan ang tanan nga kasubo bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan nga mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw, atong lang nga panulumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gon. Kung makasala magid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa-Diyosan na, hambal ni Inday Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya.
kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot yun. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Pagpresentar sang balita. Ako gali si Ivan Nagoy sang New Lucena, tunay na kakipay. O ikaw, ano bala ang imo kinapamatian? Tutok na sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Wow, may puso. Day, bati ko damo ka na admirer subong. Amo giniya day, basta naka DTX Beauty Soap, diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa, madamo alap-up kag punggod ang imo guya. Oy, hipos na gani ha? Awayon pa kakaroon. DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa bala. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Zay, grabe bala ang energy ni Boyet. Duwala agahubas. Oo, baladay. Bisan tig-tatlo na kaadlaw. Ay abaw, gabato, gihapon. Kagday, ang gana niya bala. Dawli yun, nga gutom-gutom. Dali lang baladay. Hindi ka magsiling nga. Oh, hindi. Kamu man ni Boyet. Extend Food Supplement. Nagahatag enerhiya, kapapasbog sang resistensya, kagapadugang sang gana. Extend Food Supplement. Kalupok-lupok ba? Bakal na sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. D3 Bio ang suplemento ko, kakasang upok ang sipon, kakasang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko, bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko.
Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall #1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1 na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. Sunshine Cruz po, single parent at proud supporter ng Pamilya Ko Party List. Iba-iba na ang anyo ng pamilyang Pilipino. Kilalanin sila bilang mga lovables, live-in partners, OFW, victims of domestic violence, adoptive, blended, LGBTQ, elderly, at solo parents. Tandaan, anumang anyo ng pamilya mo, ikaw ay pamilya ko. Pamilya Ko Party List numero 150 sa balota. Sa May 12, pamilya ko ang ating iboto. This advertisement is paid for and by Pamilya Ko Party List, Kensington Street, Tahanan, Barangay BF Homes, Parañaque City. K5 News FM Philippines proudly presents Tutok Politika. Tutok Politika 2025 Midterm Elections Special Coverage. As the nation gears up for the highly anticipated 2025 midterm elections, we bring you exclusive and in-depth coverage across the country. Only here at K5 News FM Philippines. Be part of this crucial moment as we empower the public before, during, and after the elections. Delivering credible, real-time, and comprehensive results on air, online, and on the ground. Trust only the most reliable and extensive election coverage. Tutok Politika Midterm Elections Special Coverage 2025. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Nasoso 31 Saga. Foro de los Pueblos. Going back sa Foro de los Pueblos, the People's Forum. Sa gihapon, kaupo ninyo, Ted Auhero Francia. Nagalingin ang ulo mo, nagaburo ng imo pananawan, tumar ka na DTX 500. Kagaganagan kakaon sa mga matamis nga pagkaon. Ay, basi ko diabetes na ina. Kung sako pangihi mo, dugay-dugay pangihi ka. Tapos panilagan mong imo bla, ihi bla, ang basin ginamag ka subay. Laban gid. Parang normal imong blood sugar level, tumar ka DTX 500. Kag mangin responsible man nga magaganagan man sa imong food intake. Gamaya lang ya kanon, gamaya lang kuan ka panalagsa lang ang soft drinks. Di nga kada inom mo timo soft drinks. Hindi man nami na. And kung may kidney problem, may fatty liver ka kidney stones, tumar na DTX 500 kag D3 Bio. Along ka mo sa peke nga DTX 500 nga ginalibod ginakutot-kutot ka sang lamok na para makalikaw sa dengue, pamanyos ka DTX Herbal Oil, lavender kag lemon scent. Kung on the go ka kay ikaw kandidato or supporter sa kandidato, galibot ka mo bilog adlaw, pamanyos ka DTX Herbal Oil nga lemon scent maumot na siya. Pero kung gusto mo na yan magtulog, Ma'am Nin Isan Presa, Ma'am Jane Mallorca, kay Sir Mike Malones, Ma'am Betty, lavender scent. Para nga nami ang imo nga pamatsag. Kapon nagpakarabkab ko to sa opisyal ko ang manog karabkabo. Yan, nami ang matsag ko, Sir Paul mo. Ang mga hangin-hangin, black iti, kung just, pirmi lang kita, pirmi lang tamsako, ang bako naway nagiko ka pa masahe, nag-half body massage ng ko kahapon. Yan! Salamat kay Madam Karabkab! Kay Madam Lynette Poniel, taga-Agdahon Pase. As 8:33 na sa aga sa Pilipinas. Ipabati taning statement pala ni Jay Ilagan. Ay, way ginaya.
Do why sa lugar na blang nga mga ala panghikay atong isa to iya ka kandidato ang iya to si Attorney Christian siya nga ba niya mga balo buhi ni kag mga binayaan nga basta ginaregla pa niya hulit ka mo rin sa ako na di na binastos bla Ma'am Lorena Dioso. Subong si Jay Ilagan na ba niya ang aking kalaban ay isang Vilma Santos lang na laos na. Nalaos na, why doon na nakaligad ng chimpo mo ni? Hindi ako takot. Yung matakot nadlo kay Vilma Santos, ha? Nya kung si Catherine Bernardo at si Andrea Brillante, siguro niya ba si ko madlok pa ko? Pero Vilma Santos, marami naman sa mga fans niya na mahinga na. Nya kalabanan sa mga fans ni Vilma Santos, patay din. Abal ni Jay Ilagan, Vice Mayor siya subong sang banwasang mataas na kahoy sa Batangas, gapadlagan ng governor kontra kay ATV. Kamatian tang iyang statement. Kung ang aking kalaban ay si Catherine Bernardo, pero ang aking kalaban ay isang Vilma Santos laang nalaos na. Ha? Hindi ako takot. Kung si Catherine Bernardo at si Andrea Brillantes ay takot ako. Pero Vilma Santos, ha? Ang kanyang marami naman sa mga fans niyan ay namamahinga na rin. Ang iba naman ay hindi na rin, siyempre, nasa edad yan. At saka laging ang sasabihin ko sa inyo, iba ang governor na nahihipo, naimbitahan, napupuntahan sa bahay, pwedeng mapuntahan, makapagpaperma at anumang pangailangan. At ako ang governor na 24 hours ang serbisyo. Si Mando del Mundo pa. Ala, no. Kadlawan, timo ni Mando del Mundo, mambete. Ang ambal ni Mando ni sa statement ni Vice Mayor Jay Ilagan. Do karadlok niya pang adlaw ni Mando, no? Annalyn Panis Agravante, good morning, ma'am. Don't judge. You will not be judged. Ambal ni Ma'am Nelba. Imo bala Ma'am Nelba Pastrana gari kagit kalmak lang bala. Aisha Ahmad, at least Miss Vilma is successful to her life, not like you, a loser until now. India, Vice Mayor man siya subong Ma'am Aisha sang mataas na kahoy mo, banwa sang mataas na kahoy sa Batangas. Tiga padalagan sa subong sa pagkagobernador kontra niya si Vilma. Las 8:36 na. Istorya ta balibola. Pero ti kay balo ka sa mga pangikay bla. No, hindi ka mo mangikay. Insa way kamot nanay. Way kamot bugto nga babaye. Way kamot tiya. Nasagad nyo ka tampala si mga babae. Gender-based harassment na kag violation sa COMELEC Resolution 11116 or Anti-Discrimination and Fair Campaigning Guidelines for purposes sa May 12 election. Pangikay kain sa ikaw, miyad daw. Las 8:37 na sa aga. Karon sa gabi, karon sa hapon, karon sa gabi, kay alas 4 karon sa hapon, may hampang pa mo. Battle for third, Akari Chargers versus Sokomotso Flying Titans. Nagligad ko ni Kampang sa Ladras Pasay, sa City of Pasay Arena. Kagsubong, best of 3 final series, All Filipino Conference Premier Volleyball League. Wala sang import. Mahampang Petrogas Angels kontra sa Creamline Cool Smashers. Ang Creamline Cool Smashers, Ma'am Jimela Cardiel, Ma'am Betty Soloso, team ni Eliza Valdez. Boss Eliza, to may KFC nga franchise, may franchise nga restaurant, to. Ito sa Batangas, no? Worth na plato, duma 20, sobra. 22 million. Si Gemma Galanza, kag si Tots Carlos, kag si Kwani, si Bernadette Pons. Si Pons ni taga Negros, taga Talisay, bla nimo. Tapos Petrogas Angels, si Brooke Van Sickle, Gretzel Soltones, Joy Dacoron, Aisa Maiso Puntillas taga Pasay, Janelle Cheng, MJ Phillips, Nicole Chamson, Mayla Pablo. Harin sa linyata, si Mr. Game Time, Sir Roding Villaruz. Saan responsable, very humble man. Tanan nga mga pabalibol dyan sa Pasay, or man sa syudad, basketball, halin sa una, mga UAP ni,
Si Sir Roding siniyang nagtingwa. Ang koneksyon niya direkta pero dito sa Premier Volleyball League sa madalagko ng mga teams. Pero very humble man. Mr. Game Time, Sir Roding Villarus. Sir Roding, good morning. Morning ka sa Ted, no? Good morning man sa tanan mong viewers kay listeners. Thank you for taking our call si K5 Ted Sir Roding. It's game time. Petrogas Angels versus Creamline Cools Masters. Ang quarterfinals, di ba, amo tong hinampang sa una, sir, dire sa Pasig nga ikaw man ang responsible sini nga nakaabot sila dire, sir, no? When was that? February? Ang sa Petrogas. As ang niligatong white to sila kabot gali di ko nang to gali yaning pero department to sang All Filipino Conference, no, ang official game at that time sa Pasig Sir Roding, no? K5 ano sa official game tong last February 22. Okay, so karon best of 3 ini Creamline Cools Masters favored team to win another crown versus ining Petrogas Angels. Pero sa kon pa lang sa semifinals, binudlayan ang Creamline over ano ganito kontra nila sa Rakare. Ang kung ilang taon mo K5 Ted ang semifinals, no? Sa pag-pick sang Petrogas, no? Sila lang ang team, the only team sang semifinals nga way kagiperde, di ba? Pinerde nilang Creamline, pinerde nilang Ocho, pinerde nilang Akari. So on a winning role gid bali subong ang ang Petrogas, whereas naman si Creamline kulang tawon mo makita na to ng pagbalik, no, ni Alyssa Valdez. For the past games steady ang performance ni Alyssa Valdez, no? It's a very very good championship series, no? So kung di ka maglantaw, evenly matched ini, sir, in terms of manpower, coaching ability, Sir Roding? Oo, kung ako sadya ginaan kung ako sa ako niya ang Petrogas amo ang gutom nga team, no. Sila man sir, dugay naman nga wala sila naka-champion kay nag-post ganin si one of their players, si Nicole Jamson, no, ambalya, this is our time, ambalya. Nakadugay na ginulat namon nga mag-abot ni, meaning to play in the finals, kag I guess this is the right time na maging champion si Petrogas. But siyempre, it's easier said than done, no? Ang Creamline, magambag na Creamline. It's a formidable team. Ang team nga gahampang sa solid nga chemistry. Ara pa da si Michelle Gumabaw, Bernadette Pons. Si Pons was a former palarong pamansa player. Kita ko ni may mga picture pa niya sa una, sir, nga daog sa to ang CPU, ang Iloilo, ginkuha siya from Negros, no? May picture pa niya, kagdara sa na-discover si Bernadette Pons from Talisay. Nagligato, di ba daw siya ang finals MVP, sir? Nagligato nga finals, no? Yeah, siya to. Bernadette Pons. Subong ganito. Subong ganito kay 5 nga conference. Kung isa, ginano ni si Coach Sherwin Maxang Creamline. Sherwin Meneses. Gina-limit pa ganing playing time, medyo magalansa in favor sa kay Bernadette Pons. Okay. Mga strategy man ng coach. So Petrogas, ang Petrogas ni subong K5 Dead. Grabe gini si ang Reyna sang catastrophe kay di typhoon ang monitor ni Myla Pablo mo. Si Myla Pablo. Bumalik kampang niya, sir, no? Yes. Bumalik kampang niya. Si Myla Pablo, for the information of everybody, hindi sabi K5 Dead na kampang, sige-sige niya consistent because of the injury, dugay na nang sa back niya, urgo-related, nag-ayo. Mayo gid ang performance ni Milo Plus. Para sa ako ang si Saet, di ba? Si Saet, I guess 42 years old na nga setter. Sa timely gid kay sa una, si Janelle Cheng ng isa mo, subong ginababad si Saet nga dako gid siya nga contribution sa playmaking ability niya, abe. How about Brooke Van Sickle? Di gali ni lawg-lawg niya sa credentials. She played sa University of Hawaii, kag University of Oregon, kag sa Cyprus na kampang pagid ini. Brooke Van Sickle, ano ni sa Filipino-American na, sir? I guess to. I guess. Yung Van Sickle lang mo nang ginatawag natin nga may term sa sports, no, sa volleyball especially. Ang porsyento, piling ka porsyento.
yatagan siya wala kay score na. Grabe, Meaning, ang taas walang efficiency, walang scoring-wise. No? Isa one of the leaders gitang Petrogas. Pero sa una, di K5 sa mga past conferences, kung ikaw kontra sa Petrogas, try to control or try to limit si Van Sikel. Kung score sa 20 points, paskoronta lang sa 10. Diba? Tungkol lang. Ang problema subong, just set up ang iban. Especially si Myla Pablogid. So, duwa na ka scorer plus may isa may so puntillas mga steady ginaya nga force no pag-ara si Aisa sa court. Si Aisa is already 37 from Pasig City and he was also a discovery sa palarong pambansa man and she played for USD nangin team captain man. And iniya kay Sir Roding ginadala nato nini to inspire young players nga magpadayon ka mo sa volleyball kay pareho kay Myla Pablo subong gampang na sa Premier Volleyball League finals na. May Jovelyn Gonzaga, may Fiola Sibalios and the likes. Siya steady no 37 at 37 and ang namian ko pagidi nga magluwas nga steady siya as a player. Why gid hangin, why gid bugal? Perti ka simple. Correct. Tama. Oo. Actually, K5 no, isa ka pinaka-humble. Humble. Na volleyball player nga nakilala ko si Aisa Maiso. Wala gid na gusto lang. Low profile ka tama si Aisa Maiso. She's a private person. Correct. Oo. So, ginabantayan dari ay si Aisa Maiso Puntillas. Of course, kung kita mo ng regionalistic mo, kung sinong may player nga from our place, sa mga nagbantayan ta, halin taga-Pasig di ko mga taga-Pasig mambanga ti sa Petrogas lang tamon ay dahil si Aisa ay mambanga ti kuhan kita mon ng Clean Line Cools Masters kami mo CCS kili kami dyan si kuhan si Michelle Gumabaw para si Alaysa pero dari naman sa Piak kung ikaw taga Negros may Bernadette Pons kami may ano pa ganina may Jay Magalansa kung si Sir Jan sa Pioya Seroding Jay Magalansa gidya mo. Jay Magalansa ginaya si Sir Jan Sapio ga pamati subong. Jay Magalansa gya. Amal gani niya pili mo to pre mahambalan si Sir Roding nga dalon liwat si Jema de. Di magluwas nga gwapa nami gid mapambangon si Jema. Gani na. Ang guyaya wala ka Angelic no. Angelic no. Oo. So ang coach ng Petrogas is a Japanese coach no si Kuji Suzu Rabara. No? And ang team captain nila is Remy Palmara pas Remy da? Yes, si Remy. Remy Palma is from Prasi also? Taga-Pasi man ni sir? Hindi siya. Hindi na kaya lang daw. No? Siya na ang dati player ng Eastern University. Amo na ang leader. Angas-angas ginaya K5 si Remy Palma sa tulod ng court. Kag isa pa dere, ginashare man naton sa inyo, ang ginashare mo man sa aton. Nga ang team manager sang Petrogas Angels is an Ilonggo. Mr. Dave Ditsupa. Ngambal mo gani, ang ilang balay sir dara sa may Wong Gilong no, muning video na subong da sa tubang Poras Funeral Homes no? Muna ang as what he told me man no, nga pletera sila sa una. Ilonggogin. So, what's your take? Will it reach game 3, deciding game, meaning hampang ini? And who's your bet? Kay sino ini magapabor sa Creamline or sa Petrogas sa Roding? Sa kon it's an even match ginano. Sadya no. Close game din no nga ako nga ginapananaw ko each game maglambot sa deciding fifth set no. So bench will be the factor gid no. Ang bench gid na ang mga steady na mga players expected na maka-deliver no. But they need support gid sa bench ginatawag nato no. And even the match hamal na gani kung gutom gilang Petrogas and siyempre Creamline when you talk about Creamline no kataas ang standards ng Creamline and they're always ready to defend the title. But sa pamangkot mo sa akon kita wala ni nga duwag mati for Petrogas. Petrogas ka. So hindi nga Filipino Conference. Michael Negrito ka pa nga setter man sang Creamline Cools Masters, may BDL ka pa da, Bea de Leon. So
may bato man na Sir Roding. And gina-hype up na lang kaginapainit na lang ang interes sa mga volleyball fans today kay magluwas sa NBA volleyball ang ginabantayan mo. Kaya gatong adlaw to, may upset man ang Adamson Falcons ni Shaina ni Tura kag ni Athea Posaga sa NU, di ba, Sir Roding? Oo, ay K5 Ted, yan ba ito na lang ni mo? Adamson mag-abot din sa Iloilo, confirm na na. Amo na tong isa sa mga teams. Saan abot, sir? August. Okay. Ginaulat na lang nato ng naging ang kontra nila. No? Pero UAP team, man? UAP team, man? Yes, definitely. UAP team. Si Coach JP Ude, amo ni Coach, Ilonggo ni sir, taga Negros ni mo? Negros na, na si Coach JP. Of course, si Sweet Di Montaño, nga taga Brotac Viejo, nga imo man nga ginpatigayon. Sir Roding, ang libero nila subong nga anay all-star star player sang CPU sa high school nga si Ethea Jamin Aposaga nga taga Concepcion. Subong libero may ang pang bata, no? Oo, ano naman dugay-dugay naman sa kiner sa Manila. Ang gain na ng experience. Oo. Si Ma'am Gemela Cardiel. Si Ma'am Gemela Cardiel sa kaingin na pasambal niya sa CCS ko cream line gid siya. Oo. Timan nyo man bantayan ninyo kay ang pangani kung si Sir Roding pa. Posible sa mag-abot man sa game 3? Oo, pwede. Pwede, no? Pwede. Oo. Sige. Thank you for your precious time. Kay balo ko nga may Game Time Volleyball League Girls. 15 under ikaw. By May 1 to 4. Mga nag-edad ni 2010 and up ang nabunagi ni sila. Anong update sa ni Sir? So far, though may 8 na ka-teams na confirm na waiting na lang. 2 na lang. We are targeting 10 teams. And 2 teams are from Bacolod. The rest, City and province of Iloilo. So, the grassroots programs and Game Time Sports kag through our initiative, modesty aside, no? Yes, sir. Tamo naman sa ang mga player nakita nga may potentials and hopefully nang magsigi-sige nga mahambang naman sila no sa mga lagko nga liga palit. Thank you for your time, Sir Roding. When the ball is up, it's game time. Thank you, Sir Roding, for taking our call. God bless you sa imong endeavor, dira. Thank you sa imong ation dari sa K5 News FM. Thank you, sir. As always, God bless. Thank you, man. K5 Ted. Good morning. Foro de los Pueblos. Sinatanay isa, Sir Paul, kay malaalang kita sa oras. Even though people like him means scared of his candidacy, that's why mocking someone is wala ba lima may siya. Ato lang si Jay Ilagan. Niya Vilma Santos na laos na ina. Yung mga fans niya daw kalabanan gani nagkramatay dun. Si Ma'am Gemela Cardiel, taga Kaingin Lapas. Zaldi Camayra, Laika Vipinosa, Di La Torre, Aisa Ahmad, thank you. Kay Ma'am Mamayet Sapio, Edgar Badbadon, Ma'am Len Isan Presa, Apol Taasan, Zaldi Camayra, Sir Edward Danila sa South Cotabato, Sir Den Kamudampi, Vilma Santos, actress for all seasons. Why pa na nakabreakted kag may taas ng experience sa larangan ng politika. Si Ma'am Bebeng Robilin Gonzaga magtanong. Bebeng magtanong. Good morning, Beng. Way pagani ka pongko. Nagtinikal na sa yambal ni Ma'am Gemela Cardiel. At least, Miss Vilma is successful. Ang bali Ma'am Aisa Ahmad. Si Tyler kag si Sisi. Tyler Soloso Pastrana and Sisi. Mga apo ni Ma'am Bete Soloso kag ni Sir Bebot. Good morning, mga langga. Kisa anay mama chup-chup kay Tito Ted. Check ko anay si Wing-Wing, no? Kayo mo nisang star for new season. Kon may star for all season, si Vilma Santos. May diamond tamon, abi nyo waay. May diamond tamon, may star for new season. Galing nga pangadlaw ni Mando del Mundo, doga pang yubet da Mando. Ginakadawan mo si Wing-Wing eh. Ano kuno dyan? May mga tawo vlog isa daw ini makapugong kanda nga mga komentaryo. Hasta tayo bangian nga dughan ni Dr. Vicky Belo. Hikayan pa.
Ipangikay ka mo pero tay Dr. Vicky Bello, multi-millionaire. Weng! Hi, Weng! Hello! Hi! Hello. Kumusta na si Tyler kag si Sisi? Hello, Tyler and Sisi! Good morning. Hello, Tita Weng! Si mama mo, Bete, ano yung bugnuan nito yung dunyasa? Mama Betty! Excited ako sa imong nga french fries. Si Tatay Dan Calvo, ana ito sa Maribo yung duwenya subog nanay si Sir Dan. Sir Dan. Sir Dan, good morning. Good morning, Manuel. Si Sir Alan Calvo, ana yung kaparigos ha? O, bebe. Sir Dan, Sir Alan. Sir Alan, ang DTX Beauty Soap, imo nga ipanghabon. Okay, para magpino akon nga gawe. Yes. Amo galing idali. Si Ma'am Terry Gray, si Ma'am Celine Calvo. Ano ko nung bangian niya daghan ni Dr. Vicky Bello? Ano ko nung Weng? Yes, no, K5 Ted, isa sa ang isa ka main topic o kon hot topic sa karon K5 Ted ang ining nakitaan bala sa o kon notisyaran sang isa ka netizen nga ang ginatawag naton ang breast ni Dr. Vicky Bello kag K5 Ted bangian no kag ang iniman ang ginapasuni no nga ano kuno siya ginpa-enhance ini o kon ang isa bala sang iyang part ang isa ka part sa iya breast kag K5 Ted ang do hindi gid pareho sa piyak nga kay hindi successful ang surgery. Pero kay K5 Ted, no, luwas sa nahibaluan sang tanan o kung sa wala nahibaluan sang tanan kay K5 Ted, ini si Dr. Vicky Bello ang isa ka breast cancer survivor kay K5 Ted. Rason nga ang iya nga breast is hindi pareho kay K5 Ted ang kadakoon. Kay ang sa piyak niya kay K5 Ted ang hindi lang ko sure if right or left ang gina-undergo sa opera kay K5 Ted kung sa din ginbuhinan sang 3 ka limps ni bala ang iyang dughan sa New York niya sa operan 2016 kay may size nga 5 by 7 centimeters ang bukol saya nawala nga dughan Weng. Yes, left. Amo nang gagin lihap ang iyang titi kay maguro tinaga hindi man malayan man dughan niya part man ka body kag K5 Ted ang may ara daw nga ginbutang ang ining mga doktor niya nga hindi siya sure kung tissue or silicone ini K5 Ted rason nga mas dako tan-awon ang nag-abot yes much harder siya. Kaya stage 3 breast cancer Weng mo. Mga best mag stage 3 na, mag stage 4 na, mag stage 4 kuan na ya. Inang terminal na ya Weng. Yes, actually kay K5 Ted may ara siya sa 2 years. 2 years na lang ang ginhatag sa iyang time span kay K5 Ted sang iyak kabuhi. Rason nga amo man na ang nga ginahatag tanan ni Dr. Vicky Bello ang iyang oras. Yes, Pero sa mga tao na iba niya daw nanamitan sila yung mga yubit Weng no nga makita nila sa social media dasig dayon bala mag-react bla. Yes, mag-comment wagas. Why sila kay baloya sa mga personal or private struggle. Yes. Sang tao ni. Manggarano man ni mato pero may mga private struggle man ni Weng. Yung mga ko muna nga may taning na ganing kabuhi niya ba niya I am a cancer survivor. Niya I was a bit depressed. Siyempre sino man abing hindi ma-depress Weng. No? Ikayan kay mo da. Mga tao yan makapangangikay lang yan Mamayet Sapio, Jamie Barrera. Okay na sa ilawing mo. Kasi nagpaluya nga gilihap gali niya kay bang may cancer? Yes, oo. Ato yung ginadrive today nga who are we to judge others? When we ourselves are not perfect. Hindi yan perfect. May mga kabulayan man kita. Yes. Gastaramihay matagal sa mga buhi ta. Sa mga ang body shaming bala, no? Ini kagid mangingikay nga baw grabe irong na daw pinapanglata ba. Daw irong na perte daw pinapangloy na pinatapakan sa pison nga lata. Bahoy atsura na irong na nagahungag-hungag. Pero why Weng no? Ibla Weng? Yes, kag K5 Ted ang ining mga physical features ganin naton kag K5 Ted ang
as time passes by, nagaka-kurinot aton panit. Oo. Ang mabal binato nga subong bi, mabal ko, kinis-kinis, gini siya, way gini, do wala sang sabla Flawless. sa kaluwasan. Flawless, perfect kid bla. Yes, mabot gid ang tion, gigifab tad, hindi man subong, pero samtang Mabot kakamal ang na, pita. Ecclesiastes, 3 years at a time for everything mo. Yes. Subong ang imong nga katibsol, daw ubas. Mabot ang simpuweng, magkurinot doon, pasas. Tatanda at lilipas din ikaw. Ngunit mayroong awiting iiwanan sa inyo. Hindi ka manghikay. Kay subong tibsol ka. Sa ruman, kuyos ka na. Di ba, Weng? Yes. Kakadlaw si mama mo, Gingging Habilosa. Bung nanay si mama Gingging. Ma! Ano, the plate dan? Ano ang pamahaw? Si Sir George Ocampo. Ito na subong sa Stavanger, Norway. Nagligat niya na. Pwede sa Mandurriao. Si Sir George Ocampo. Ginaordinaryo lang ni Sir George ang Norway. Bung nanay si Sir George. Sir George, how's Norway? Well. Aisha Ahmad, Sel Baluro, Kasiple, Bing Spears Day, Jean Ray Seaman, magnoan na lang si Tyler kag si Cici Liwat kay gapamogno ni Tyler and Cici Soloso Pastrana kag ang snack shack sa dunya. So Weng, sige Weng. Tyler and Cici, maayong aga. Ay, aga tita. Si Sir George Liwat, panamit-namitan ta kay dito sa subong sa Stavanger, Norway. Saan kami mapa Norway? Sa Norway. Norway Pototan. Sa Norway Pototan na ako doon. Oo, Norway Pototan. Ako hindi sa Norway Sohoton. Wag na si Sir George. Sir George! Sir George! D3 bio mo na ang balon D3 mo? bio, syempre dapat may balon kagid. Very good, very good. Bit-biton ang D3 Ari di ma'am Weng. Si Sir Saldi Camayra Judy Ann Suple sang Ford Iloilo. Bao, bakal ka to salakyan. Pangita si Ma'am Judy Ann Suple, Saldi Camayra, bugdoan ay si Ma'am Lorena Joso, kag si Mami Idang Bernil, tuya sa Patag Barotac Nuevo. Si Mami Idang. Mami Idang, ang imo nga DTX Coffee Mix, nakakape ka na kainan. Nakakape nung ko anak Tinogya mo. Si Ma'am Lorena, nay. Ma'am Lorena, sa pagkamaan ko, hindi ikaw ang sawing pala. Bong Escoso, mamweng ngambal niya. George Ocampo, negative, pero to, 9 degrees. About pati climate to sa Norway, ti bato naman si Sir George. Bato, Sir George! Bato sa raming. Sige, alas 9, uno na ba? Wala po nang kita, Weng. Weng, salamat, Weng. See you later. Alligator. Ang ini nga update ang ginadulong sa inyo sa DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Gikan sa inyo center, ako si K5 Wayne 02 Senyers. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. The proud look of man will be degraded, and the arrogance of men will be humbled, and the Lord alone will be exalted in that day. Mag-abot ang adlaw nga ang Dios langgid ang pagadayawon, paubuson niya ang mga bugalon, kag matinaas-taason. Isaiah 2 verse 11. Pakamayuhon ka sang Dios, kagatagan sang kadalagan sa tanan mo nga mga ginahimo. And the gracious favor of the Lord your God be on you. Confirm for you the work of your hands. Yes, confirm the work of your hands. Psalm 90 verse 17. This is the word of God. Ang oras, las 9:02 na sa aga.
Nothing is impossible when you put your trust in God. Agpamati sa impormasyon sa ikaayong lawas. Ted Aujero Francia. The Lord bless you and keep you. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan. Sa Iloilo, number 1, K5 News FM. Nga istasyon K5 News FM. Sunshine Cruise po.